Lunsay ginapanginwala sa mag-asawa nga si Robert Pahunaw 50 anyos kag Jomalyn 48 anyos ang pagbaligya kag paggamit sang iligal nga droga. Ini matapos nadakpan sila sa gingkasa nga drug bypass operation sa Zone 8 Barangay Kalumpang Molo, Iloilo City, Setyembre 26. Si Robert ang nabaklan sa isa ka plastic sa Ginapatian Cebu gamit ang 10,000 pesos ka bypass money. Samtang na-recovered hugang ang 11 pagid ka mga plastic sang droga kag tara nagabugat sang 57 grams kag may market value nga 387,600 pesos. Samtang sila nga duwa ang ginakabig nga high value individual. Sunod sa pulis sa mga na-recover nga mga empty plastic sachet, posible man nga sa ilabalay nagapatigayon sila sa pag-repack sang droga. Ari si Robert may ginasugo ni siya nga runner ya. Ang ang bana sang iya bata. Okay. Amo ni nga ginakuan pa naton. Ginapangita pa naton subong kung di ini. Sunod pa sa pulis mga ka-K5 nga si Robert ang nakakuha sang supply sa iya duha ka mga utod nga napreso sa Muntinlupa City Jail. Samtang iniman ang kaaginaman preso pagabot sa illegal nga droga. Balita nagikan sa area sang Molo. Ako naman si K5 Aaron Refollo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.